Mga taga Valladolid, maayong aga sa inyo nga tanan kag tani kamo naman dira ang ara sa maayo nga kahimtangan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsuporta kag paglantaw sang akon nga mga videos. Halong gid kamo da. Kay man ho, sa subong nga tiyempo, tanan ta ba, Diyos ko, daw ginatamaran. Lantawa ko bala. Hasta subong wala pa ko ya kapaligo. Ang iban sa inyo ba, si Inday, di pa bigote. Wow! Ning mga bigo-bigote ni day, pakalam sa mga chicks ta bala. Diyos lang, pati man kamo. Pero sa subong nga tiyempo ni, no, ining mga manggranon, damo kwarta, sosyal, sa kondo nag-istar. Oh, kadamo sang nabal-an. May pa hashtag because I'm bored. Hashtag boring. Hashtag I'm bored. Amo na tanan ang ila ya. Kag ang iban sa ila ba, hala ka TikTok ang ila nga obra. Pero sa tuod-tuod lang day, ang TikTok, baw kasadya. Gautoy-utoy ako biskan ako lang isa. Kay may ara da iban nga baw nagasinaot, nanamian sa mga batan-on, mga boylet, baw wala bayo ako nagasaot-saot. Baw, Diyos ko, kananam, kampiyon. May ara man iban nga gahala sila kakanta. May iban nagadrama. May ara man sa kung mga ano-ano lang mga pang-obra. Kasadya. Pero labay man ang akon, ang iban sa inyo ya, sige man TikTok, biskan daw alipungoy na. Ay, hasta subong hubog man kamo sa gihapon? Abi pag-untatan na ka bisyo. Pero kung daw amo gid ang inyo gusto, bahala kamo na, sigihan ninyo. Pero kita nga mga pigado, kita nga mga wala kwarta, kita nga ara sa uma kag sa probinsya, nugay-an nyo ko hambal-hambalon sang because I'm bored. Kay kung ako sugata nyo, sala gid ang utot nyo. Wala kamo sang ulubrahon? Nga bored kamo? Pungko, kaistoryahan ta kamo kung ano inyong obrahon. Ilabi na gid mga kabataan, da, pungko kamo kag magpamati. Jessica, kadto to sa babaw sang bubon, pangpuksia to ang mga lupo kag kulitis kay utanon ta na karon. Justin, upod to kay Jessica. Dala duha ka galon kag magsag-ob sa bubon. Ariana, lakat kamo sa sapa, pangkuhaa nyo tong mga takway, kay gisahon ta man ina. Oh, kulang pa. Nonoy, mano ka da iya? Hala ka lang hampas ang tumba patis. Pamis-a kamo to. Upda si Drake. Para mapuslan kamo nga duha. Rihanna, mga manghod mo, dal-a sa bomba kag lugodi sila. Elena, si Whitey, si Brownie, kag si Blackie, ho, paligui to sa sapa. Dal-a ang mga ido naton digto. Paligui kay man gapanimaho na diri, ho. Te, wala pa kamo sang may maobra? Nugay-an nyo ko ya amo-amo na kay nga imol lang kita. Inang because I'm bored, wala ina sa bokabularyo naton nga mga pigado ya. Dapat sa subong nga tiyempo, mangin produktibo kita. Nugay-an nyo ko, go! Pag-obra kamo to. Nugay-an nyo ko da. Isang kahit isang tuka. Aga nyo pa karon kung ginapa-high blood, ah.